Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Mayo 26 sa tuig 2021. Makitan kita sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Tanan nga aktibidad sa Sumag River Gain pauntat sang City Legal Office. Deliberasyon sa Barangay Drug Clearing Program gin paisod. Sa balita national, LGU gintuginan kung sino ang unahon nga bakunahan sa A4 workers. Comelec ginapatukod sang dugang nga satellite registration centers. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag
na mensahe, wala sa ginagampagan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Magasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 11 kakaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-issue ng Bacolod City Legal Office ang cease and desist order kon CDO batok sa operation kag business activities sa may purok Mabinurigon 2 barangay Sumag kag purok Punta Balas barangay Panocoy syudad sa Bacolod Subong adlaw. Ining na-address kay Engineer Andres Tacolod. Ang CDO ang nagwa kasunod sang reklamo ni punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag angot sa gin-aligar illegal nga aktibidad sa lugar. Ang CDO ang pirmado ni Attorney Ruben Michael Sabig ang pamuno sang City Legal Office Enforcement Unit kag aprobado ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Nasaad sa CDO nga base sa inisyal nga impormasyon nga natipon ang operation business activities ang pagutod sang bakhaw sa 2.3 ka hektarya, ang pagtukod sang wharf kag development sang beach resort, ang nagatugas sang pagkaguba sa palibot, magluwas pa sa peligro sang pagbaha.
Suno sa CLO ang operation kag business activities sa lugar. Ang ipaidalam sa evaluation na base man sa mga provision sang City Ordinance No. 318 o Quarrying Code of Bacolod City, PD 705 o Forestry Code of the Philippines, kag RA 7161 o Revised Forestry Code of the Philippines. Ginpahayag ni Senro Bago Chief Engineer Joan Nathaniel Garangaya nga gina-finalize pa ang kaso nga ipasaka batok sa pagtapas sa puno sang Bakaw sa Sumag River. So kay Garangaya, magasapol pa sila liwat sang complainant nga si Kapitan Rodney Carbona sa barangay Sumag antes ipasaka ang kaso. Dugang pa ni Garangaya, ang Senro Bago ang magaserbing nga witness nga wala na ka-issue ang itatapan sang tree cutting permit. Suno kay Carmona, iya pa gina-review sa legal officer ang kaso kag posible ini ang ma-file sa adlaw sang Biyernes sa Regional Trial Court. Ginpahayag sang kapitan nga ang respondent sang kaso amo ang developer sa lugar. Una na nga ginpahayag sang ginareklamo nga si Engineer Andre Taculod nga kompleto ini sa dokumento kag papeles kag handa atubangon ang kaso sa korte. Supporting documents, so review ito sa iyo legal officer. Kaya ito mag-file. Upod mo kami ito mag-file mo. Bali mo, pwede ka mo sa RTC. Okay kaming witness, certification. Wala kami flat cutting permit. So, ginaulat na mo ng tayo na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Senro Bago Chief Engineer Joan Nathaniel Garangaya. Sa iban nga balita lokal, temporaryo nga suspendido ang aktwal nga deliberasyon sang Regional Oversight Committee o ROC nga natalanan kuntani karon nga adlaw sa may syudad sang Iloilo. Suno kay PREA 6 spokesman Shay Tanalyon, bangod sa Modified Enhanced Community Quarantine sa may Iloilo City, apektado man ang deliberasyon sa 24 ka mga barangay sa Western Visayas para sa Barangay Drug Clearing Program. Suno kay Tanalyon, sa 24 ka mga barangay, 13 diri ang nagikan sa Negros Occidental. Sa iban nga balita lokal, duha ang patay, isa ginabulong sa hospital matapos ginpanglabo kag ginbuno alas 8:40 Martes ang gabi sa sitio Buyog, Barangay Nabulao, syudad sang Sipalay. Ang mga biktima mo sanday Robert Gabonada, 34 anyos, Rodi Gabonada, 64 anyos, kag Percy Lugay, 38 anyos, tanan residente sa uman nga lugar, samtang ang sospetsado ginkilala sa kay Douglas Gaboya, 55 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major James Tatayo ng Hepes ng Sipalay PNP, ginpasiwangda ni Gaboya ang mga biktima nga naghalit kag nagpatay sa mga kasapatan. Rason nga naakig nga o kung may kaakig nga ginsulong sini kag ginlabo si Lugay sa liog kag abaga. Nagsaylo naman ang sospetsado sa puloy-an sa mag-amay nga Gabonada sa diin ginlabo sini sa guya kag likod si Rodi kag ginbuno sa dughan si Robert. Giningagaw padala ang mga biktima sa Dr. Eleuterio Desana Hospital sa Barong sa Ginubaan, apang Sunday Percy Lugay kag Robert Gabonada ang gindeklarar nga dead on arrival sa attending physician, kag si Rodi Gabonada naman ang parayang ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa follow-up operation, naaresto si Gabuya kag karon nagapangatubang sang kaso nga double murder kag attempted murder. Sa dugang pang balita lokal, ginatutukan sa Provincial Health Office o PHO ang kampanya kung paano matahap ng local transmission sa COVID-19 sa Negros Occidental. Suno kay PHO Medical Specialist Dr. Jessica Fama, ang local transmission among nagpadamo sa kaso sa mga nakaligid nga daw. Bangod kalabanan sa mini ang naghalin sa pagtipon-tipon o kon mass gathering. Nagasalig si Fama nga mapaganhagan ang local transmission sa mga masunod nga daw. Bangod sa ginpatuman nga 7-day suspension sa mga non-essential travels halin sa mga syudad sa Iloilo, Banwas ng Dumangas kag Negros Occidental. Liwat tingin pangabay ni FAM ang publiko nga magbabakuna kontra COVID-19 paagi sa pagparehistro. Mayo 20 sa ginumpisahan ang mass vaccination sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros residences bilang kabahin sa Barangay Kapitolyo Vaccination Program. Madamo sa gihapon sa mga Negrosanon ang nagaduwa-duwa sa pagpabakuna kontra COVID-19 bangod sa nilapta nga fake news sa social media.
Ini ang ginpahayag ni Provincial Health Officer Medical Specialist Dr. Jessica Fama. Suno kay Fama, madamo sang madali magpati sa mga impormasyon nga gina-post sa social media angot sa bakuna bisan wala mahibaluan kung ano nga source ang ginhalinan. Bangod sinigin panugyan ni Fama sa publiko nga magpati lamang sa mga impormasyon halin sa lehitimo kag valid sources pareho sa Provincial Health Office kag World Health Organization. Dugang pa ni Fama, dapat nga likawan ang pag-share sa mga peke nga mga balita agod hindi makatugas ang pagkabalaka sang publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, KBC Plasma. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan sa aksyon. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa Litalinasang Balita Nasyonal. Ginpahayag sa DOH nga ang local government unit ang magadesisyon kung ano nga mga A4 workers ang una makabaton sa COVID-19 vaccines. Ang mga essential workers ang nalakip sa A4, ang ikaapat nga priority group sa vaccination program nga ginapaabot makabaton sa bakuna sa masunod nga bulan. Ang Pilipinas ang magabaton sang 10 million doses sang bakuna sa bulan sang Hunyo. Ginpahayag ni Health Undersecretary na kabotahe nga ilan na ginatugyan sa LGU nga mag-strategize kung sino ang most at risk kag most vulnerable sa mga A4. Sa datos ng DOH, 22.4 million ka mga tao ang nalakip sa essential workers. Ginapatukod sing House Minority Black ang Commission on Election ug COMELEC sang dugang nga satellite registration centers agud i-encourage ang mas madamo nga mga Pinoy nga magparehistro para magboto sa palabuton nga eleksyon. Una diri ginpahayag sang House Minority Black nga nakabaton sila sang report angod sa manabo nga turnout sang bag-o nga registrants bangod sa kakulang sa full body nga magakomodar sa mga Pinoy nga magaparehistro. Tungod sini na desisyonan sang grupo nga i-file ang House Resolution 1796. Sa impormasyon gikan sa Philippine Statistics Authority, ginpahayag sa block nga mayara na sang malapit 73 milyones ka Pinoy nga mga-edad sang 18 anyos pasaka sa 2022 kag 58 milyones nga nakarehistro sa karon nga mga botante. 15 milyones diri ang ilakip pa lamang sa numero nga mahimo makaintra sa eleksyon.
Ginasuportahan naman sang DOLE ang ginaduso nga panubuan ng quarantine period sa mga nagapuli nga mga overseas sa Filipino nga kompleto na sa doses ang bakuna kontra COVID-19. Suno kay DOLE Secretary Salazar nagapasalamat ini sa rekomendasyon ni Tourism Secretary Bernadette Puyat kag nagalaob nga aprubahan ini sang National IATF. Suno kay Bello kung madulaan sang gana ang mga turista nga magbisita sa isa ka lugar kung kinahanglan nga magtener sila sa quarantine facility sang pulo kadlaw. Sa karon ng mga returning OFW kag balikbayan ang kinahanglan nga magtener sa pasilidad sang pulo kadlaw kag sila ang swab test sa ikapitong adlaw sa pag-abot sa Pilipinas. Ginaprobahan sang Commission on Appointments subong Miyerkules ang nominasyon kag ad interim appointments sang 50 ka mga opisyal sa militar sa Armed Forces of the Philippines. Ang CIA's Committee on National Defense nga ginapamunuan ni Cavite 6th District Representative Luis Ferrer IV ang nagrekomendar sa ngalan sa mga opisyal sang AFP sa plenaryo matapos aprobahan sang bicameral panel ang tagsa ka mga appointments kag nominasyon. Ang CA sa diin ang chairman ng si Senate President Vicente Soto III ang isa ka constitutional body nga nagakompirmar o kung nagbasura sa pila ka mga political appointments sa presidente sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginainganyo ni Ani Senador kag subong Deputy Speaker Loren Ligarda nga pabakuron pa ang pagpakigaangot sa mga ahensya sang gobyerno agud idulong ang ilang mga livelihood program sa pumuluyo agud matagan sang solusyon kag kakulangan sa trabaho kag palangabuhian. Sa atong Marso naka-record ang gobyerno sang 7.1% nga jobless rate, pinakanubualin sang Abril. Nagligad nga tuig ang panahon nga ginpatuman ang lockdown kag enhance sa community quarantine sa NCR. Ang iban pang lugar nga may matagas nga kaso sang COVID-19. Bangod 75% sang ekonomiya ang nagsira halin sang Marso tubtob Mayo tuig 2020. Nagsaka naman ang underemployment rate sa 17.6%. Katumbas sining 7.2 million nga mga Pinoy nga nadulaan sang trabaho. Subong nga naghalog ang quarantine restrictions kagamat-amat na nga nagabalik ang ekonomiya. May na-report ng 7.1% nga unemployment rate sang Marso tuig 2021. Katumbas ang 3.4 million ka mga Pinoy nga wala sa nga trabaho. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 29 Aksyon Radio Philippine Standard Time. DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon sa may mga fatty liver mag DTX Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Mayo 26 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.